Radio Philippines Standard Time. Tita Wilma sa This Is My Life. Kumusta mga pinalangga natin nga mga tagpalamati? Siyempre, welcome sa This Is My Life sa Miyerkules nga edisyon. Enero 18 tuig 2023. Ayon pagpangamusta sa inyo sa maayad-ayad iyang adlaw para sa aton tungod manami ang dalagan sa aton panahon pero bulubantay lang ta paghapon pagkamusta ang inyo pagpaniaga. Samtang dira kamo nagahilay-hilay, nagapulupahuway, nagasulusandig, relax tawi. Iba nagapreparar para sa paglingaw-lingaw. Inyo kubos nga alagad si Tita Wilma, tub-tub taknal stress nga makaupod ninyo sa sininga programa This Is My Life. Okay lang na siya. Aton panahon dugay-dugay man bi kung ano, no? Kag kung ano pagid ang mga informasyon nga aton na matag sa inyo sa sininga hapon. Kung kahapon masiling na to pinaka-komportable, no? Nga sapatos para sa aton, ilabi na kung medyo nagaedad-edad na or may problema na sa ikaayong lawas. Sugpunan ko ina karon iya Tita Wilma kung paano ikaw makalikaw nga magkatipalo or mabiring, magpalingalay or masilim makibtan balang tiil mo or mabali na gid lang Tita Wilma. Kaya kung magsiling abi nga bali, hindi ko gusto nga magamit sang word nga bali, kaya ti bali na gid na iyaw mo. Kaya may bali nga marimedyohan pa, may bali nga daw hindi na gid iya. So pila man ka informasyon ng aton mga tagdira sa karon ini mapuslanon gid para sa aton mga wala na iya nagahuben no. Syempre bisan pa sa mga kabataan, sa mga mapagros naton nga mga kabataan, kinahanglan man nila ang ini nga informasyon. Ang ato naman sulat nga pagabasahon sa sining nga hapon halin sa isa ka asawa na asawa nagaproblema sa iya relasyon sa iya bana. Paano natabo ini kag kun ano ang iya problema hibaluon naton karon? Pati man ang aton sinitag sa ka zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw kalingawan lamang ina pero sa nahambal na naton kalingawan iya nga makabulig man sa aton pa-divert sa aton sini mga pamansaron kag balatiyagon. Importante ina kayo. Hindi balaga ni okay lang na Tita Wilma. Mga reaction ninyo karon, inyo man mga greetings, ara lang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-online naman syempre, pagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod, hi and hello lang dira sa inyo. Na may chat room kita dira para man sa inyo mga greetings kag mga mensahe, inyo man mga matugda sa mga matalakay naton sa sininga hapon. Kung pwede pa lang naton ina malike kag ma-share, yes, i-like kag i-share man naton ina kag magluwas man sina magluwas sina Tita Wilma, hindi lang yang This Is My Life. Kung pwede man ang aton iban pagid nga mga public affairs program, di ba la? I-like naton na kag i-share ina upod man ang mga matahom na mga matahom nga drama sang Action Radio Bacolod. Pwede gid ninyo dira pamatian man. Ang mga balita nga matipon sa amon sa News Center, yes, ara man dira para nga mangin updated man kita sa nagakatabo sa aton palibot. Sige, yes, Tita Wilma. Okay, tuway naton abing gamay naton nga panahon sa karon iya nga hapon or karon man nga adlaw. Sa gihapon ara mo lang nadatawi no na ang share line amo inang nagadala sang lapta-lapta man nga mga pag-ulan sa pila ka bahin sang Southern Luzon kag Visayas. Okay, ara gid man gali no. Sidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag Visayas para karon nga adlaw. Ang Bicol Region Calabar Zone ano pagyad
Nueva Ecija, Bulacan kag Aurora may magalumon sila nga kalangitan, lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob, dalaman sang shear line nga may posible magaresulta sa mga pagbaba sa pila ka bahin sa amo iya nga lugar. Tungod ina sa kasarangan tubtob mabasko nga pagtupa sang ulan sa mga lugar. Ang Apayao, Cagayan Valley, may ara magalumon nga kalangitan, maging pag-ulan-ulan tungod sa northeast monsoon kung amihan nga may posibilidad pagbaha man tungod man sang kasarangan tubto mabasko nga mga pagtupa sang ulan. Kag iban nga bahin sang aton sa nipungsod may pagulugal tubto magalumon nga kalangitan may panalagsaman nga pagpanaliti o kon pagpanagobi na tungod man sa localized thunderstorms kag posibilidad sa gihapon ara sa mga pagbaha. Nami iya sa aton diri subong sa Bacolod, di bala? Diri sa aton sa Bacolod, Negros Occidental, bugos iya nga Western Visayas kay aton na kitaan aton na batyagan ang kainit ni haring adlaw. Pero syempre magalumon man ang aton kalangitan na may abot silingon maka-experience man kita sang lapta-lapta nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Kag syempre nga ito naman kadagatan, maghanay ang aton sinikawag kadagatan pero wala ko nakitaan kung lubog ang tubig. Lubog ang tubig o kung manami paliguan. Kaya kung lubog, medyo mabulubaskog iya ang pagdapyas sang mga balud sa pila kabahin sa aton pungsod Pilipinas. Ina gamay lang na nga pulo pasiplat naton sa dalagan sa aton sinipanahon pero kadtuan anay naton ang pilaman ka mga impormasyon nga aton mapaambit sa inyo sa sininga hapon kag masiling tabala Tita Wilma kung ano ba lang husto nga exercise para nga hindi ka mapiang. Kay kung mapiang ka, mabalian ka, makibtan ka, especially sa lower parts ng imo sinilawas, mabulubudlay ginman. Ining sprain nga ginatawag nga ina, o kung ang imo man ang sprain nga ina, mabatya, masilim ang pagkapiang, na nagakatabo lang ina, no? Kung ang imo balang, ang imo sininga tendon, kahapon natandog ko man ang tendon nga term, di ba la? Amo inang puti nga nagaputo sa mga buko-buko sa mga joints nga kun sa manok gani, no? Di ba sa manok o kun sa tiil sang baboy amo ginanamit sa mga katulanan amo ginanamit kit-kit-kiton, di ba la? Ti kun madula ng forma niya sina o kun nagisi na makabatya gagid sang kasakit. Te ina sa masami nagakatabo kag mabatsyagan mo. Mabatsyagan naton. Hindi lang sa buko-buko sang aton tiil.